kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagpatuman sa no face mask, no ride policy ang ginatugyan sa lokal nga panguluan sa Bacolod City sa mga private operators sa public transportation sa Bacolod City. May libre nga face mask nga ginapanagtag ang katapos ang Public Order and Safety Office sa mga nagakadto sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Maghari III, magluwas nga gina-require ang mga empleyado nga mag-face mask. Ginahaylo Manila ang mga nagakadto sa BCGC nga magsuksok sa face mask, ilabi na karon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. Si Mayor Albi Benitez nagsiling nga istiktuhon man ang pagpatuman sa mandatory use ng face mask sa public transport kag sa healthcare facilities sa Executive Order No. 7 ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gindugang man ni Atty. Maghari nga yarat naman sa mga pribado nga kumpanya ang istrikto nga pagpatuman sa no face mask, no ride policy sa mga jeepney kag bus terminal, seaport kag airport. Kahapon, una nga ginanunsyo ang mandatory nga pagsuksok sa face mask sa Bacolod, pero gilayon naman nga ini nga ginbawi kag ginpathag sa syudad nga sa public transportation lamang ini mandatory pati na sa mga health facilities. Humalin Enero tubtob Abril 2023, naglabot na sa 221 ang COVID-19 cases. 8 diri ang napatay kundiin kalabanan sa ila unvaccinated. Gani magluwas man sa pagpanghanda sa Temporary Treatment and Monitoring Facility, pabaskugon man sa Emergency Operations Center ang pagbakuna ilabi na sa mga booster shots para mas mapangapinan ang publiko sa amo nga balatian. Itong monitoring unit natin siguro muna na siya. They will be tasked by our city mayor to do that. For example, ang bitaw, pwede ba sa All enforcers natin, correct naman. The prerogativeness ng bus company, kung mapasaka, sila mapasakay sila kung hindi. Pwede man na. Well, like any other private establishment, kung hindi mapalo sa rule mo, you have the right to to prevent the person from entering the establishment. So, same holds for vehicles.